Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:30. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapagpakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Happy panyaga sa mga kaaksyon ta dira nga naga-monitor sa sining nga Udto. Malipayon gid nga pagpanyaga, malipayon nga Udto sa inyo tanan-tanan. Magapalayag ng aksyon balita banat bulig sa sining pagpangalagad ta sa Miyerkules na nga edisyon pizza 23 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan 93 na lang kadlaw ang nabilin before pa man mag Christmas Day kag syen gid pangot ka adlaw isa kagatos kadlaw ang nabilin pa man before ang 2020 mapag-goodbye kag magasulod na si 2021. Sagi kinandan pag-aupdan kita sa mga report sa aton sining nga mga action reporters, kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta ang aton sining nga mga kaaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod? Sa mga kapurukan kag kabaranggayan, sa gihapon kinanglan steady pulse lang kita ha.
Kay kabudlay kung kaysa magsalita ka siya da. Tubtob sining mga inoras, tubtob pa kita si Siyempre 30 nga wala sang biyahe ang salakyan. Pero mangindepende pa ni sa resulta nga bahugid kada kagabihon gumagpagwa ganing DOH Regional Offices ang mga numero sang COVID-19 daw kataas pa. Ay, daw wala pa siya wala pa siya sang tendency nga maganubo. Kabayunta nga dalayon talang pagpahimunong sa mga puluyanta maganubo ini mga kaaksyon. Galing ti ambot ang iban nga mga drivers dira pero manami diri kay may nag-signify kag may mabulig sa mga drivers sang bisan paano bugas mga kaaksyon. Galing, sige lang bastang malabutan talang mga kaaksyon kinanglan pagka September 30 mayara progress na kuntani mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, no? Siling ni Mayla Primavera, siling niya kasabad gid sang COVID. Gani Mayla man daw muling nakatubla gid sa aton. Ti sa prangkang istorya ang budget para sa mga pagkaon sa mga affected or sa mga pumuluyo sa bugos nga pungsod apektado na. Ay, hugid kabudlay kung kaisa. Sa mga kaaksyon tadira sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kabayunta nga nagaro kwan pa kamo pamati na diri sa aton sining nga program mayo lang ning sa probinsya kay bisan paano makabiyahe ang motorsiklo sa ilatag sa ka mga lugar, no? Pero still tandaan tagid dapat naka-social distancing, may face mask kag face shield nga himuon ta parang ti bisan paano likaw kita sa mga pagtabid sang COVID-19 sa aton sining lawas. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side kag bugos nga Region 6. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan inuplanay kita, tubtob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita. Sa kinanda nako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga kaaksyon ta dira nga nagasunod man sa National Basketball Association semi-finals. Gahampang pa, ambot no natapos na sa tungasang Lakers ang Denver Nuggets, no? Lakers kag Denver Nuggets. Sa mga kaaksyon ta sa aton sining nga mga balita sa sining nga adlaw sa Kapitolyo Provincial mangingkawpod ta si Aksyon Marlon Hinovilla. Mga lugar sa bago nga ginpaidalom sa ECQ gin-downgrade na sa MECQ umpisa subong adlaw. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Bacolod iga-release sa mga kapital ang kapin 35,000 ka food packs para sa second tranche karon nga MSCQ umpisa buwas nga adlaw. Kabay pa nga talalapod kag hindi expired niha i-check gid no sa mga kapitan antes pa man igahatag sa mga kauturan ta, especially sa mga pumuluyo naton diri sa palibot sang syudad sang Bacolod para pagbato nila nami man ang ihom nila bisan paano bisan pila lang na kadlaw nga konsumo. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa.
Bacolod City Police Office, Deputy City Director for Operations, liwat nga nagapanawagan sa kapulisan nga ginadumirian ang paggamit sang iligal nga salakyan, ilabi na kung ini kinawatan ka ginagamit ebidensya sa kaso. Kabayunta nga diri sa aton, wala lang sa iban lang nga mga lugar nga katabo na yan. Sa Nokpo naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba Armas sa nagtaliwan nga Police Lieutenant Colonel Arnel Arpon na recover sang Philippine Army sa gihulngan. Kag kalakip man ining isa ka sustrabahante man isa ka tubuhan didto sa banwa sang Calatrava. Ginlothang sang hindi magnubo sa duwa ka mga suspect patay. Oh, grabe. Way man ni makilalaan ang duwa ka mga suspect. Namangkot pa sa iya kung sino si Amune. Siling niya ako. Way na damo nga reklamo. Ginlothang ini sang duha ka mga suspect. Samtang sa balita sa SART sa Special Assignments, igabalita ni Aksyon Art ay hupon 64 ka mga barangay sa Bacolod kag Negros Occidental. Kandidato sa drug clearing program Arrows Liberation ginkalana sa Oktubre 9. Sa balita naman sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol, mangisayod ta karon sa check-up borders ta. Sa checkpoint sa borders mga kaaksyon, kung diin karon ang aton sining nga patrol base kon sa north man siya o kung diin man siya nga bahin sang syudad, hibaloon ta karon dugay-dugay plus sining pagpasalamat sang Undoko. Lobos din nga nagpasalamat ang United Drivers Operator Center so kon Undok sa Aksyon Radio matapos nangin alagyan agod nga matagan sila sang ayuda. Ibaloon ta na karon kay Aksyon Alvin Graba. Samtang sa aton sining mga out of town reports naman mga kaaksyon, bana sang bag-o nagpositibo sa COVID-19, nagka-question sa resulta sang swab test sang iyang asawa bangod ginoperahan ini sa appendicitis. Ibaloon ta ni karon kay Aksyon Roger tibang detalye sang sining reklamo kunong bana. Samtang sa San Carlos City balita, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito, lalaki patay matapos ginlabo sang suspitsado samtang gakatulog. Kagabalita naman sa La Cardota, sa Central Negros ang aton sining probinsya. Igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 23 anyos nga lalaki, dakop sa ginpatigayon nga by bust operation sa Banwa sang Valladolid. Samtang sa balita naman sa News Center, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato sa mga balita national Facebook. Gin-shutdown ng pila ka mga accounts kag pages nga nagasuporta kay Presidente Duterte kag sa presidential bid ni Sara Duterte. Philippine Coast Guard nagapangita sang kwalipikado nga kadite para sa International Cadetship Program sa US Coast Guard Academy. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Balita, Banak, Huli. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, Banak, Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay mahina ang kalaban. But before sina gina-acknowledge ng aton sining mga kaaksyon via Facebook Live nga naga-monitor na diri sa aton sining pagpangalagad sa Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Ipadala lang mga mensahe ninyo basta jutay lang, no? Hindi lang tamagid kadamo. Jutay lang para tatapan tagid tanan
Sige, sa mga kaaksyon ta dira nga nagatutok na via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, dalang kamo kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph, kalakip man sa YouTube naton mga kaaksyon no Radyo Bacolod. Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa mga balita na upod ang aton sining mga action reporters. Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige, daligid lang ha, mga kaaksyon namon sa kanginan kay manamyaw tanay, acknowledge kita sa aton sining nga mga kaaksyon. Kay Kativer, may lang pag-monitor kay Ana Hubahibaga. Good morning lang dira sa Mansilingan. Okay, sa Mansilingan. Si Ana Hubahibaga. Kay Cecil kasama, may lang pag-monitor Cecil kasama, no? Kag kay Melinda Aisporo, kag Baby Aisporo, Sala Carlota. Damo gid ni nabalaan si Melinda Aisporo, no? Kay Mingaligo Gapis, may lang pag-monitor dra sa Barangay Santa Rosa, Murcia. Ayos may araming mga buyong gid niyo. Kay Liza Liboon, good morning lang. Watching from Alcobar, KSA, no? And Ranti Banaag, good morning lang, kabayng mabalik ng biyahe sang jeep diri sa Bacolod kay kakapoy na sugat dulong sa mga upod ko sa obra. Hihihi. God bless, Action Rex. Thank you so much, Gid. Kaginatamyaw talang Banaag family dira sa Hinigaran. Kabay parantea. Kabay pa. Kaya Mayla Primavera, hello sir, monitor ko diya kasabad gid sang COVID Din ka subong Mayla sa Iloilo pa. Sige pagpaymunong da, no? Kung way man lang sang dapat nga guan subong kagkaladtuan, mas mayo nga magpaymunong, no? Para likaw sa anuman sining COVID-19. Kay Joan Mil, may lang nga pamati. Kay Sherilyn Oro Javier, may lang nga monitor Sherilyn. Kay Inday Blasa, kay Bia Jonathan, good morning lang sir. Kay Merly Dolido Magallanes, may lang nga pamati, Merly Dolido Magallanes. Kay Tomas Bronyola, may lang nga monitor. Kay Ging Bahalan, good morning lang Ging. And Romo Pasaporte, arin ako pre kagina pa ko monitor. Thank you so much paring Romo Pasaporte, no? Kay Jose Alan Brasa, good morning lang. Kay Jocelyn Libon Dispoho, kay Kagawad Imbong Jocampo, sang Barangay Maaw. Christian Monterde, kag Heaven, may lang pamati, no? Jocelyn Acevita Ulak, good morning lang, no? Ayos, sige, kag sa kay Inday Chris, dira sa Estefania, may lang monitor Inday Chris, kag kay Paringkin Alonsagay, no? Sa Tokyo, Japan. Ayos, sige kay Gian Resisio, ga-monitor si Gian Resisio. Always gid kag si Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pamati dira sa Silin Homes, Barangay Estefania, no? Kay Marilyn Abarte, may lang monitor Marilyn, sining mga inoras. Sige, daligid lang mga kaaksyon, standby, manong balik kita sa diligid lamang madugay. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag
kapisanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 na nga oras, 11:51 na mga kaaksyon. Sige, salyadahon ta mga balita, dugay-dugay sa aton sining nga mga action reporters. But ugalion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kadtuan tanang mga balita nasyonal gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. May kang tanan sa Facebook. Ariyo, Facebook ha gin shutdown ang pila ka mga accounts kag mga pages nga nagasuporta kay Presidente Duterte kag sa presidential bid ni Sara Inday Duterte. Ay, perti at temprano paslaba. Kag Philippine Coast Guard nagapangita sang kwalipikado nga kadite para sa International Cadetship or Cadetship Program sa US Coast Guard Academy. Dinihiwaton sa US man action doors kung sa Pilipinas. Sa US kaya, gali, pwede tato gali, no? Pwede to si Sir Elray ka-apply, no? O kung gapangita mas la babaye, sa dito na maka-apply ba si kundri sa Philippine Coast Guard sa Negros Occidental, pwede man, no? Pwede lang tamagra. Kag COVID-19 update kita sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Kami
Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa kay Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Doors mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Gina-shutdown sang Facebook management ang madamo nga peke nga account kag pages diri sa pungsod Pilipinas. Suno kay Facebook Head of Security Policy Nathaniel Glater nga ang mga peke nga accounts kag pages ang na-trace sa pila ka mga individual gikan sa Fujian province na sa nga China. Kalakip sa ginkakas ang mga inauthentic accounts kag pages nga nagasuporta kaya Presidente Rodrigo Duterte. Damo gidyabo ang it, no? Yes, Action Rex. Why pa gani bisan ng presidente gani gambal nga. Why pa gid siya gani katikab sang babaya kung mapapili o kung ano nga plastada. Galigi kita mo ga sausaw dayon Action Doors mo. Kaga ini nga pages Action Rex hindi lang mga naga-support kay Presidente Duterte kundi ang mga hindi lang nga posible man nga presidential bid sa iya bata nga si Sara Duterte. Karpyo kay do may huring-huring na Action Rex mo. Huring-huring gid. Huring-huring man lang nga na. mapadlagan si Sara. Sa presidente. Pero si Sara man tragamba nga do ano to kuno wala siya kuno interes. Oo, Subong wala guro siya wala interes. pa. Subong wala pa. Pero Yes. pag kuanibla pagtahaw ni sang COVID-19 kay ti lapit na lang daan next 2022 no? Oo, 2022. Ang presidential kag Election. napulo pila ka senador? 12. 12. Oo. Kaya muna na mabalantaw na nung pulok nila. Dahil na mabalaan Action Rex. So, ginpahayag diri ni Glater nga nagapost sang mga impormasyon sa mga peke nga Facebook pages kag accounts pinagi sa lengguwahe nga Chinese, Filipino kag English. So, sa ginpatigan nga investigasyon sa Facebook nakit-an nga halin sa Fujian, China ang sa likod sining mga accounts kag pages sa Facebook nga ila again shutdown Action Rex. Kag sa dugang nga balita nasyonal nagapangita ang Philippine Coast Guard sa karon no kon PCG sang kwalipikado kag interesado nga aplikante para sa International Cadetship Program sa US Coast Guard Academy o kon USCGA Class of 2025 man Action Rex. Sa class 2025 pero ma-start ng training nila. Ma-start na Action Rex. So, ang mapilian nga aplikante ang ma-admit bilang regular cadets sa USCGA kag makabaton sang financial assistance para maibayad sa Action Rex sa ilang tuition fees, ilang monthly payments, allowances, accommodation kag transport costs. So, meaning dito giniya sa US gid Action Rex. Kag sa tion nga makatapos na ang kadete, ang maging regular nga commissioner officer na sang Philippine Coast Guard nga may ranggo nga ensign. Required man sila nga magpaidalom sa minimum nga 8 katuig nga dalayon nga active service. Para sa iban pagiging information Action Rex pahayag sang PCG nga magbisita lang sa PCG nga website Action Rex. Kaya ang deadline sa pag-submit sang unang requirement, particular ang resulta sang Scholastic Aptitude Test. Pilang requirements na Action Doors mayara sila? Pilang height? Wala pa man Pilang edad? wala man may Away pa? nakabutang Action Rex. So, pero i-check lang nila sa PCG website sa mga willing or interesado sa sining offer sang Coast Guard Action Rex. Sa December 28 pa 2020 ang deadline sa pag-submit sa mga requirements. So for more information kag exact details gid sa PCG website mabisita. Kag update sa world records ng COVID-19 sa karon ang kaso naglambot na sa 31,777,771. Ang nagkalamatay naman 975,470 kag ang naka-recover 23,394,844. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon nga adlaw nga data September 22, 2020, ang cases naton diri 291,789.
Ang nagkalamatay naman 5,049 kag ang naka-recover 230,643. Sa probinsya sa Negros Occidental may 47 ka mga bag-o nga kaso nga nagresulta na sa 2,722 kag ang may 34 ka mga new recoveries kag duha nga napatay sa COVID. Sa Bacolod naman may 36 or 36 ka mga bag-o nga kaso nga nagdala sa 3,362 tanan ka mga kaso diri sa Bacolod. May na-record naman nga 128 ka mga bag-o nga recoveries kag 13 ang napatay sa COVID diri sa Bacolod as of Kahapon lang yesterday. ng 13? Yes, Action Rex. Grabe. No, pila tanan ang patay na sa Bacolod? Wala gisang total. Mag-13, mga 70 guro. Hindi ko magsala daw. Amo-amo gid na mo. Dolapit guro 70. Kay wala nakapagwa so far sa Action Rex ang total gid ang Bacolod kung pila 13 ang kadamo din na nagalalin nga nagkalamatay man. gani man no. Do wala man nakabalita nga Oo. napatay. Nga COVID ayun kung mapatay ka. Kalay. Nga kung mapatay ang isa ka tao, COVID ayun. Ay na ano. Damo na report Action Rex Nga mera nga disgrasya sa motor. Gani nagka-COVID. Ang record COVID. May mga report mga Action Rex nga ang mga mayara kuno sa PhilHealth ga positive ang wala pero Kung wala PhilHealth, why man ka positive? ay kalay. Kung may PhilHealth, automatic man. Ay na ano man nga. Sa Western Visayas nga cases Action Rex, naglambot na subong sa 9,789 matapos may 216 nga nadugang kahapon kag ang aktibo nga kaso 3,783. Ang recoveries naman may 184 nga nadugang kahapon nga nagresulta sa 5,839 kag nagkalamatay 167 na matapos nga may tatlo nga nadugang kahapon nga adlaw. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dora Cabato. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time 12:01 na, las 12:01 na mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad. Base sa mga way pagkapanyaga, way pagkatimo-timo, pagtimo-timo na ha. Kay adlawon din na. Odtong adlaw na. Tigpalanyaga na. Sa way papalanyagahon kag nagahimos pa paghimos na. Importante nga masudlan ang aton sining tiyan, no? Ayos, sige. Samtang pahunay-hunay ang halos kalawanan nga mga kaaksyon ta kay kainit man gawa kung nara ka sagwa sang imo sining puluyan o kon na obrahan. Kunyara ka lang sa sulod, mas mayo, no? Kapin paguner ko. Ay, pwede. Hibalaon taneng sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Mangisayod tanay upod kay Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa sitwasyon, no? Kondensang area. Aton hibalaon plus ining Ondoko lubos nga nagpasalamat sa Aksyon Radio Bacolod. Matapos nga nangin alagyan, maagod nga matagan sila sang ayuda. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin? Aksyon Rex ang patrolya diri sa area sang Circumferential Road, Barangay Takuling, diri sa siyudad sang Bacolod. Inner check-up points kita Aksyon Rex, no? Diin ang inner check-up point Aksyon Rex ang ginabantayan man sang mga sa din ganina? Barangay Takuling sa Circumferential Road, lapit sa may BM bala. Inang may gasolinahan nga corner? Yes, sir. Pero diri kita dampi Action Rex, I think hindi ko magsala, third road ini. Diri dampi sa may area sa nga Barangay Takuling. Nga sa karon ginaman man sang aton sining mga kapulisan, traffic enforcer. Inner ni siya, no? Come again? Inner ni siya? Yes, sir. Inner border. Ang outer sini is Mansilingan. Ang outer sini Mansilingan, outer man sa area abis ang may Barangay Bata. Oo, dito sa Sumag. Sumag rather, Sumag. And subong sini Action Rex, I think makitanta diri medyo manageable man, no?
sa mga kapulisan kay damo diri police Oo. nga nagabulig naga-check up man sa rehistro, ID kaga iban pa. Diri man nag-action rex nagalabay ang mga truck alin sa Breadco kag ang iban pakadto sa Breadco kung ang truck alin sa area sang northern or southern part pagkadto sa north direction na diin subong sini facing kita sa north to south portion sang circumferential road. Diin ari man diri ang mga kapulisan nga naga-check up man action rec no sa mga salakyan di pasahe. Ginalantaw man nila, nakitaan ko pa sa ginalantaw action rec. Nirang kung may home quarantine pass ka, ginalantaw man diri ang number coding, which is I think kahapon kay kagina ganin sa report action rec dumduman mo sa station number 6 pa lang daan sobra 20 ang nagkaladakpan kay wala nagadala sang home quarantine pass ining mga nagadala sang motorsiklo ang iban nga mga salakyan, although ginapakita man no. Palapit kita kay Police Staff Sergeant Pilaes, ang gwapo balang pakaisa ni Action Charlie. Oo, siya subong team leader na? Oo, siya ang team leader Action Rex. Okay. Oo, si Sir. Sir, so far, kamusta sir ang area? Since katiging init, sige pa kamo din. Gani man, diri way ta may mahimo sir, kasi amo nang aton obligasyon nga hambal sa aton palangga nga city director sa Bacolod nga i-maintain lagi ang number coding scheme sang quarantine pass. So amo na nga painit kami di wala ta may mahimo kaya mo na aton obligasyon. Oo. So far sir, sa mga salakyan na pribado, ano normally ang mga ginapangita? Bali ang ginapangita ka subong sir, bali mo ng number coding sa atong quarantine pass. So far, jutay pa man subong kaya ang medyo sako ginato ng atong peak hours. Oo. From 7:30 to 8:30 sa morning, kag 4 p.m. to 6 p.m. sang hapon. So ang inyong pwersa sir, saktuhan lang gid kung peak hours o kulang ginakulang man. Okay pa man manageable pa man bali makaya man namon kay may mga augmentation man ta nga nagabulig sa aton nga mga personnel. Ay okay. So para sir sa karon may mga problema man kamo na encounter in relation diri sa mga pagbantay man ninyo sa inner border. Bali so far wala pa man okay pa man subong manageable ang area. Okay. Pero sir kagina pa anong normally mabatsagan ta dito init kag uhaw gid. Gani man sir, sige lang kaya pa man Kaya pa. Pagbanta pa sir, thank you. Pila sila kabilog da? Sir, pila ka mo kabilog nga tropa sir, kaga pila ang enforcers. Bali subong, 4 kami ka 20 personnel, kagang amon force multiplier, mga 8 kabilog. 8 Di ba hasta na sila, oras ng first batch na sila? Sir, first batch ka mo or hasta ka mo na nung oras? Bali ang amon subong duty detail, bali 1 day sir, 24 hours, 7 to 9. Bali 26 hours gid. 6 hours gid action rest. Grabe no? 1 day duty, 1 day off. Bali 1 day duty sir, 1 day off. Okay, pero action na rest no? Ang military terms natin, kamusta ang coach mo na yung abot? Combat shoes natin, init na guro ay. Okay pa man sir, manageable pa. Thank you very much, kid. Manageable pa connection Rex. Pero ako, pila pa lang ko diriya ka minuto, do batchat ko, yun itagin kasama ka sa patos, no? Ang init sang simento daw, kung aspalto, grabe man. Oo, sabi. Plus pa ang init sang panahon, tapos kid. Grabe, no? Hindi man sila kakalo sinadira kay may face shield, may face mask pa? Oo, may face shield na, may face mask pa. Ang iban, may kalo, ang iban, ginakakas na lang nila. Okay, init man mo. Ginakakas na lang sila, kay init man katama. Kung may kalo, balikon may kalo, okay man, wala mang problema. Okay lang. Paano mahangin-hanginan man ng hindi maganda. Di may na-encounter na sila nga problema, dara? Kung sobra na dito kainit, tumanago naman. So, sir, may na-encounter na kamo nga mga problema sa karon hambal ni action. So far, wala pa man. Wala pa man, sir, negative pa man. So far, wala. Sige ayo lang, regards lang da si Action Alvin Sir, regards lang ka from Action Radio. Sige, sir, thank you very much, kid. Thank you, sir. Thank you, kid. Salamat.
Ayos. subong aksyon na Rex. Ate, may mga tricycle na naglalabay, magluwas rin nga tricycle, gina-check man ang driver sa tricycle, ang iyang iya sining home quarantine pass the same sa iya pasahero kung may home quarantine pass. On the same manner, facing kita suong as Rex sa area naman o kung sa may south direction, hindi na may mga tracking mga nagalabay, no? Trucks ang tubo, may ari man diri ang mga salakyan private nga gina-check man sang mga kapulisan. Mayo lang gani hindi reaction na Rex kung facing ka to sa south. May dako nga puno sang saging nga pwede pa saging Indian Mingo nga pwede makapanago pa ang mga makapasilong rather, no? Ang mga kapulisan kag ang force multiplier kay malikaw abi sa init, mas mayo ni. Pero kung facing ka towards north, way kagitipos liungan. Amo na ang diri na pwesto man si Police Staff Sergeant Pabular Action na Pabular, Pilais rather, no? Action Rex si Sir Pilais. So for Action na Rex mo ni sitwasyon diri sa area sang inner border along Circumferential Road, Barangay Takuling, diri sa siyudad sang Bacolod. Diri kita Action Rex sa dugang paginaton nga mga balita sa diin na lubos nga nagpasalamat si Undok Secretary General nga si Jeco Malacad sa kay sa Action Rex ang pinaka-pribado nga mga grupo, particular ang ila sini nga panawagan nga matagaan man kay papano sa bugas, no? Ang actually sunod diri kay Malacad nga ang ila sini nga panawagan nga pagkabay ta kunta ni matagaan sila sang ayuda man nagikan man sa panguluhan sa siyudad sang Bacolod. And tigay ko mo na dun mo to ang tinalitan nga Lunes nga nagpatigayon sang rally protesta ang mga katapo sa ang mga drivers hindi lang sa Undok kag iban pagid, no? Mayara iya sa nga Pibaksa, mayara man sa Stone, and diri na Action Rex ang ginkoberan ini sang Action Radio Bacolod din post naton sa aton sini nga FB page. And isa diri Action na Rex nga nagsabat kag nakakita gid sa panawagan sang sining mga driver amo si Mrs. Maria Gal, no? Mrs. Maria Gal sang poorly named California dito sa USA. And Ano to apelido ya? Gal? Gal, G-A-L-L. Gal. Double L. Oo, Okay. kung sa English pa ni Gail. Gani. Oo. Pero sa aton diri nga Bisaya, Gal. And diri Action na Rex nga nagpakig-angot ini si Mrs. Gal sa Eagle Club o kung na Bacolod Eagle Club. Ining Bacolod Eagle Club Action na Rex group ini sa mga doktor sa siyudad sa Bacolod. Nga sa diin ginapamuluan man of course ni Mrs. Ledesma. O galing kay ang natabo diri Action Rex nagpakig-angot ini si Mrs. Gal kay Mrs. Ledesma. Kag diri na Action na Rex na si Mrs. Ledesma nagpakig-angot man sa Action Radio Bacolod. Bangod si Mrs. Gal ang handa magbulig maghatag ayuda sa mga drivers nga nakabatsyag man siya abisang kaluoy sa ginabatsyag karon sa mga drivers after sang pila na kaadlaw nga wala biyahe ang iban even ang mga taxi drivers. That is why sa tong tinalikdan nga Lunes nag-isa ang mga drivers sa pagpangayo man sang ayuda mismo kagbulig of course nga tagaan sila sang higayon nga makabiyahe na sa piyak sining pandemya bangod gutom na Aksyon na Rex. And sunod diri kay Jeco Malacad, isa diri sa kabagay nga iya sining ginpasalamatan inabangod nga may nagsabat sang ila sining panawagan nga buligan man sila sa sining ayuda nga mas ginakinanglan hindi lang si Malacad kundi halos ang tanan nga mga drivers diri nga apektado sa sining pandemya Action na Rex. Di ba? Ginpasalamatan ni Jeco Malacad, ang Action Radio, and of course, si Mrs. Maria Gal sang Borlane, California, paagi diri kay sa pamilya de Desma, sang Lasal, na sa diin dira mismo, Action Rex handa maghat. Dali lang kay nautod si Action Alvin Graba. Standby na Action Alvin ha, kay balikan ko lang ikaw dra sa area kung sa din naga-report sa border sang
Takuling area, no? We have Action Alvin, grab Action Alvin. Yes, aksyon Rex, subong nga adlaw maabot ang 50 kasako sang bugas. Sunod diri kay Diego Malacad, tungao nila ang 50 kasako sang bugas. Ang half of it makadto sunod diri sa Bacolod Eagle Club. Pila tok sako? 50 kasako ang maabot, ang katunga para sa urban poor, while ang katunga Action Rex para sa mga drivers. Okay. 25 sako sila. Yes, sir. Yes, sir. Amo na palito nga sila abi. And ini nga tunga Action Rex nga pag tungaon man sa masubra 80 or maybe more than 100 ka mga drivers nga igapanagtag kung ilin today or maybe tomorrow kay ang himuon suno kay Malacad nga i-divide ibutang abi sa sako depende kung mag 5 kilo or basi sobra pa sa 5 kilo muli ang gigahatag sa mga drivers bilang bulig nagikan sa isa ka pribado kag at the same time concerned citizen nagikan sa pungsod Estados Unidos. Ari Action Rex ang pahayag ni Diego Malacad. Ang Action Radio nga nag-post mo na kitaan ni Mrs. Maria Gal, doktora sa California, no? Nakita niya ang post ng Action Radio nga may nagpakituloy ng mga driver. That's why nag-contact sila yun, no? Doon sa mga contact nila ng mga doktora sa Bacolod kung paano makapatigayon nga makapalambot, nga makadonate sang sinako nga bugas. So, cross channel na no, kay mabudlayan siya mag-communicate sa direkta sa DYEC, nag-communicate lang siya sa grupo sa mga doktora pagi sa leadership, sabi ni Mr. Lidismano, husband sa isa ka doktora mandra sa Lasal, na magbakal na lang sa bugas kag direkta kaya pangatag sa beneficiary, mga driver, hindi na mag-agi sa LGU para hindi na madilit kay kita nila ang sitwasyon sa mga driver sa Bacolod. So, number 1, nagpasalamat kita sa Action Radio na nakapatigayon sini sa grupo sang Bacolod Eagle Club, no? Ang grupo sa mga doktora dere nga naka-communicate man direkta ang taga California ang mga doktora man. Maraming salamat. Pinakasako, sir, ang posible nga maabot karon nga adlaw para sa inyong hanay? Actually, ang ila commitment kay ang iban sini nakitaan man nila nga may relocation site. So, gintunga lang ng 50 sacks dito sa relocation. Ang katunga sini mga 20 plus ka sako ihatag nila direkta sa Amon. So, kita na lang niya bahala, no, sa Action Radio kung paano nato ni i-distribute. Kaya may transparency kag makitaan man sa mga driver nga wala kita may gintago. Kag ang makitaan ta sa LGU, ang private sector naghatag na in challenge man ni sila. Natani kung may ara man nga nabilin, makapagi man di sa amon sa federasyon kay kinakinanglan man nila kami kung during normal susubong kay pandemic kita nagahangyo man kita sang bulig man sa LGU. Pila ang beneficiaryo posible agad san o sir mapanagtag ang mga bugas para sa mga drivers? Supposed to be ang ato nga driver di sa Bacolod sa katapos ang federasyon mga 7,000 plus kita galing kiti hindi na natin mapalugtugin sa sponsor, no, kay ang nakita nila dito nga nag-mobilize mga 80 plus. So dira lang na kuano na bilong ang iningin donit sang Mrs. Agal sang California, mga mga 80 plus ang maka-avail siguro. So depende na kung paano nato i-segregate kag kung hindi man matigayon subong adlaw buwas kung maripa karon buwas sa aga i-distribute naton. Action Rex ang kapahin din lamang sa pahayag ni Mr. Diego Malacad. Balita report sang patrol ang aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa column, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time las 12:18 ng aton oras. Kaya mo itong ginpabutyag ni Mr. Diego Malacad sang Undok bilang Secretary General nga may nag-respond sa ginpost sa Action Radio. Kag tihanda si Mrs. Gal from gikan sa Guasang Pungsod nga maghahatag sang 50 sacks nga bugas
kag tiyang 25 tulungaon nila makadto sa mga kaaksyon tang mga yara sa squatters kag ang katunga sinay para naman sa mga drivers sang syudad sang Bacolod, no? Ayo, sige, basta importante kung anong grasya tungaon ta para matatapan gid kita. Although gamay-gamay lang na, pila lang kadlaw na kung isip-isipon mo, pero mas mayo nga mapahat-pahat gid naton ini mga kaaksyon kada isa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:19. Ini may kangtanan sa siyudad sa Bacolod, iga-release na sa mga kapitan. Kapitan na naman. Ang kapin 35,000 ka food packs para sa second tranche karon nga MECQ umpisa buwas nga adlaw. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Aksyon Rex sa umpisa buwas nga adlaw iga-release na sa LGU sang syudad sa Bacolod ang kapin na 35,000 ka mga food packs sa siya ang second transaction Rexa nga food assistance para ini sa mga sektor nga naapektuhan ng ilang trabaho karon nga modified ECQ. Ini aging confirm sa aton ni Executive Assistant for Barangay Affairs Mr. Butch Suligan Action Rexa. Kasunod nga si Sir Suligan siya gani ang in charge sa repacking sa mga food packs sa Adrica Warehouse sa may syudad sang Bacolod Action Rexa. So boss nga adlaw ang mga numbered barangays amo ini sila ang unang nga makabaton Action Rexa sang food packs no kag ang mga punong barangay sila naman ni ang mag-relay or ma-distribute sining ayuda para naman sa mga pampubliko ng mga drivers, tricycle, kag abuman ang mga jeepney drivers Action Rex kag kung may sulusubra dira tini ang magakadto sa mga pigado o kung mga empleyado nga hindi karon kaubra bangod no MECQ ang syudad sang Bacolod. Last time may mga reklamo angot sa pila ka mga expired nga food tax Action Rex kangay sa mga noodles, pancit canton kag hindi nami nga quality sang bugas. So sunod rin kay Sir Suligan na-address na Action Rex ang ini nga mga reklamo angot sa expired nga mga goods kag sunod siya may ara sa gihapon sang 1,500 ka food packs out of 35,000 nga ang mga noodles Action Rex may ara sang expiration date nga October 2020. Rason nga sunod ka Sir Suligan kung mabaton ining food packs may pipila do ka mga noodles mga 5 abc sa ka food packs hindi dapat padugayan Action Rex kag lutuon right away grabe o hindi na magbabot October pa ining mabaton nga food assistance gikan sa syudad. Kalabanan naman sa mga food packs sa mayara sa mga dilata sa Action Rex nga 2023 ang ila sini nga expiration date. Nagpanugyan man si Suligan sa mga kapitan nga sa tion nga mabaton ng food packs dapat i-distribute right away man Action Rex ining ayuda para hindi man maglain ang bugas kay amo man sa gihapon NFA sa gihapon Action Rex ang pagabatunon nga amo ni hambalin Sir Suligan halin ini sa NFA sa may probinsya sang Iloilo Action Rexa. So 35,000 ka mga food packs sa for second tranche kag sa Suligan. Depende ini kung mayara sang mando from City Mayor's Office or sa babaw. Kung bala sige-sigiho nila ang pag-repack sa mga food packs kay since ang syudad sa Bacolod tubtob gid lamang sa September 30, 2020. Ano ning priorities ang food packs ni mga tanan gid ni kada isang pumuluyo Action Dale? Hindi tanan Action Rex kundi ang priority diri is ining mga public transportation ning mga drivers like sa jeep, tricycle, tricycad. Pero kung jeepney driver ka kag na-intra ka or nakuha ka bisa libre sa kay program sa syudad, hindi ka na makabaton Action Rex kundi ihatag sa iban. Sa way makabaton. Sa wala makabaton. Way makabiyahe. Oh, correct no. Kami 3,000 pesos to mo nga ayuda or service fee nga mabaton ang driver sa libre sakay.
Wala ka maton ka ti... Galing daw lain-lain man kadadlaw ang gabiyahin eh. Lain-lain action Rex kay from September 14 to September 30 mga 924 ka mga drivers ang makabaton. Ti ang database ang syudad ara sa 7,000 ang mga PUV kag PUJs din naton nga mga drivers. Ti may more or less may linibot sa gihapon ka mga drivers ang hindi maka-benefit sining libre sa kay nga program Action Rex. For confirmation, aring tingog ni Executive Assistant for Barangay Affairs, Butch Suligan. Bisikan batch, fifth tranche. Ano sir? Fifth tranche? Fifth tranche, alin yung pagsugod, di kalima. Buwan, suro. So ano ning manner ta sir sang ang mga recipients natin sir for fifth tranche? Driver kaya po, yung mga pure subdepore. Okay. Same lang yan po, kita mo na sila, ibandi o kalubraman, di ba? Bali sir, din tani sir ipagi sir? Barangay kaya po, barangay captain. Sir, mga pila naka food pack sir? Mga 35,000. Pero na-address na naman sir no, ang mga concerns sa last time sir? Oo, na-address itong iban. Ang iban, okay naman Daw, hindi guro, dilatas lang ni tanan, pero 2023 ang mga expiry. Wala na mga noodles? May mga noodles, pero may noodles, di nga, 1.5 guro ka, 5 na food packs. Oo. Na may nabili nga noodles, pero may mga October na nga sulod, prangka na ng istorya, October, di pero hindi, September na pa man subo, di ko nilimam lang, yung toon tayo ni. Action Rex na batihan si Sir Butch Siligan. Ang ginamention niya during nga fifth tranche sa ang Bacolod City na paidalom sa ECQ sa tong March Action Rex. So for MECQ alone gid lang ya from September 14 to September 30 amo siya ang second tranche nga ayuda gikan sa LGU sang syudad sang Bacolod. Update balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ti Basibuasa magatupa na sa mga less fortunate kag mga drivers ang more or less mga 35,000 ka pinutos sang bugas kag dilatas. Kag ting remind ni Mr. Butsuligen nga kung mayara October 2020 ang expiry sang noodles dapat lutoon gidayon. Galing ti ko maglimaan no man ang ka-noodles na isa ka pagluto okay na. Importante hindi lang maglapaw sa expiry date kay kabudlay katama no. Kung expired gid man galing iti sigurado man to siya nga by October kuno ang expiry sang iban ting iban to 2,000 dugay-dugay pa man galing iti pila man lang nakalibot sa lamisa man. Importante hindi lang expired ang ipanagtag no? Sige daligid lang Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 standby Aksyon Marlon Hinovia kag Aksyon Art Tayhopon balikan talang kamo sa dili ginamang madugay. Ang Joy 1050 Pack. Una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad rektahon tang balita gikan sa Kapitolyo we Aksyon Marlon Hinovia ini may kang tanan sa mga lugar sa bagong ginpaydalom sa ECQ gin-downgrade na sa MECQ umpisa subong adlaw kag iban pang mabalita sa Kapitolyo. Yari ang balita upod kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, medyo good news is para sa mga taga-suran sa nga bago. Bangod ang damlaglang ginpay dalom nga mga lugar sa Enhanced Community Quarantine kon ECQ. Umpisa sa tong September 8, tuptop kahapon September 22. In downgrade na ang ilasiring community quarantine classification sa modified enhanced community quarantine sa balipot baligin halog-halugan.
implementation sa community quarantine. Isa ka barangay amaning kabugusan sa barangay Maaw kag anom ka mga kapurukan sa barangay Don Jorge Aranata. Muli sa saktong ginpadalom sa ECQ. Ang anom ka mga kapurukan amo ang Astro, Montara, Violeta 1, Violeta 2, Crossing La Carlota, Kawilihan kag ang barangay site nga purok sa nga barangay Don Jorge Aranata. Suro kay Mayor Nicolas Yulo ang pagpanubo sa ECQ to MECQ nga implementation. Nagumpisa ini alas 12 uno kay nasang kagahon kag magalawig ini tubtob alas 12 sang tuang gabi sa Setyembre 30. Pinpaagi niya ini sa Resolution number 63. Kagin issue kagabi man si Mayor Yulo mo sa nagaserbi bilang chairman sang Bago City Interagency Task Force on the Management of Emerging and Infectious Disease. Sa idalom sang MECQ sa gihapon may strict home quarantine, magluwas lamang sa mga essential workers nga pwede nga magkagawa mga establishmento komersyal sa gihapon. Nag-implementar sa skeletal workforce nga hindi magsobra sa 25% sa ilang sa kanabuon nga mga empleyado. Ang transportation naman ginatugutan lamang ang mga public utility vehicle nga naisyuhan sang Certificate of Public Convenience sang LTFRB, no, para sang bus, jeep, taxi kag V-hire nga mga van. Ang mga persona naman nga nagaedad sang 21 anyos panubo kag 60 anyos pasaka gihapon ginapanawagan nga mag-stay at home. Ang kalabanan mayara gapon sang restriction kag limitation kag mga emergency purposes pwede nga tugutan dalom sa siring implementation sang MECQ. Si Mayor Nicolas Yulo. Bali downgrading na nagsugod na sila ECQ. So subong gin pa east ang restrictions na MECQ na lang sila. Nagmulugmagan siya ho. Eh daw na tap na nakinay ang transmission naman. Scale transmission subong do okay naman. Sulod. As of Mayor Nicolas Yulo, sa records ang City Health Office as of September 21, ang Syudad Sambaco mayara sang 223 ka mga confirmed COVID-19 cases kag may 5 ka mga nagkalabatay. Ang nagduga nga bag-o ining duha ang number 223, 14 anyos pa lang ining lalaki. Barangay Talok ay ka 223 naman, 20 anyos nga persona nga barangay Talok kay ining sila nga duha na pasyente sa COVID-19 paagi sa ginatawag nga local transmission. Balita Kapitolyo Aksyon na Malo sa Dumoya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon, kadtuan ta si Aksyon Artay Hupon sa Special Assignment 64 ka mga barangay sa Bacolod kag Negros kandidato para sa Drug Clearing Program. ROC Deliberation gintalana sa Oktubre 9. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Oktubre, the Action Rex sa mulan ng schedule sa Regional Oversight Committee Deliberation sa din ang Dinyo Sinidri sa syudad sa Bacolod. Inangin confirm ni Nicolas Gomez ang head sa PDN Negros. Nagalaon si Gomez gaway na sa changes ang ining schedule bangod makatatlo ka beses na nga ginapaisol bangod man sa pila ka mga circumstansya. Now sa record sa PDEA kay subungway na sila nagabaton sa sinuman nga applicants
including ang mga nag-submitter sa ilang sini application na paagi sa online, mayara sang 52 ka mga barangay sa Negros Occidental kag 12 diri sa sudad sa Bacolod, pero sunod diri kay PDEA Head Nicolas Gomez possibly nga manubo paili o kung maibanan pa ini nga mga applicant na barangay kumuna mayara sa mga panibago karon na guidelines sa ginapapanaog ang ROC. So sunod diri kay Gomez ongoing sa karon ang ilang evaluation agod sa pag-submit sini sa talatapan kon sa bahin sa mga miyembro sa ROC agod nga mo na lang na ang mag-qualify no kag pag-aaktuhan sa ROC sa tion sang deliberation. Yari nga palayag sang head sa PDEA sa Negros Occidental nga si Nicolas Gomez. Naka-schedule na sir naton 21st ROC deliberation diri sa Bacolod mismo sir. Mga puli na sir, di na siya ma-move no? Kada mo na si ka-move pero wala na taga-baton sa mga application kaya itong baratan is September amo na to sa mga barangay sa natin ginatutukan sa bungsay na maging candidate para sa October 9 na deliberation. Ang sa province sa Negros may 52 barangays. Tapos sa Bacolod may 12 barangays. Pero sa aton initial na validation na ginhimo, damo gid ang pwede ma-disqualify ining deliberation considering sir na gin-stricto na gid maayo naton sa bungsay ang screening kag ang validation. Personal sa nagsaya palayag ni PDEA Head sa Negros Nicolas Gomez. Ang ka-aksyon niyo aksyon at hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid aksyon na Art ay hopon balita gikan sa Special Assignment Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:35 na nga aton oras samtang naga-relax kamo sa sining mga oras. Standby anay sa balita sa Lokpo Aksyon Alvin Graba kag BCPO aksyon Eric Magbanwa kag sa mga out of town reporters ta. Karon dugay-dugaya ang inyo sining nga mga balita. May tisi anay ho kulang balang imo sining lawas. Kinanglan mo
Radyo Philippine Standard Time, las 12:39, 12:39 na mga kaaksyon. Daligid lang standby yan ay. Kay matagtapila ka mga commercials, ang inyo sining mga greetings, pakarunantay na, no? Sige, daligid lang ha, kay ma-break kita na makadaliho. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa sining mga inoras, may lang pag-monitor kay John Cleven Duran. May lang pag-monitor kay John Cleven Duran. Kagay Elmer Almorato, no? Dala sa Barangay 2, Barangay 2, La Carlota. Kagay Sir Leo Talaban, happy birthday today kay Honorable Noemi Geloa Nicor, ABC Liga ng mga President sa La Castillana. From Nanay Tuding kag Leocadio Similiano Zamora and family from Barangay Manghanoy. Halin sa kay Leo Talaban. And sa kay Setalunan, good afternoon lang. Kay Bingso Peral Calanza in Imisino. May lang pag-monitor na, no? Sa kay Bingso Peral Calanza Imisino. Nelda Bilyote Olarte, may lang pag-monitor ni Bilyote Olarte. Kay Liberty Binitin Obaldo, dala sa Bakyas Mansilingan. Good PM lang, no? Kay Lidi Batohinay de los Reyes, oo, may aratag 2 ka kilo ayuda Action Rex. Kay Lidi Batohinay de los Reyes. Kay Eric Liano, may lang pag-monitor, dala sa Cadiz City. Shout out lang ko kay idol ko Action Eric Magbanwa. Eric Liano ang nagapanamyaw. Nelda Siguanse may lang pagpamati man. And Helen Wasna dra sa Barangay Panokoy. And Madam Stella Villalon na ho aramano. Kay Carmila Arquillo Tagluco, listening here in Libertad Public Market. Halin sa kay Carmila Arquillo Tagloco. Thank you so much, Gid. Kay Sir Elmo Carbausa din kasubong sir, watching from Portland, Australia. Naga sa Australia gali. Loud and clear. Salamat sa mayong balita. Mayong adlaw sa pamilya Carbajosa, Alfonso Cagin Masino. Halin sa kay Elmo Carbajosa. Stephanie SML Reyes, may lang pagpamati. Kay Alvin Miraflores, may lang Miravalles. Alvin Miravalles. Thank you so much, Gid. Bernard Lambot, silingya, good noon, Action Rex. Pwede ko pangayo advice kay isa ako ka frontliner sa isa ka company, ano himuon ko nga requirements para makapauli ko sa isa ka banwa sa kanduni kay napatay akon magulang isa ka barangay officials kagawad. Sa napulo kami ka magutod, ako lang di sa Bacolod, kabudlay mag-travel, amona nga mga yu ko bulig ko anong requirements. Ngayo kasang certificate from barangay kag sa City Health mismo, no? Diri sa syudad sa Bacolod. Kay Ariel Kabatak kag Nelida Kabatak, may lang pag-monitor from Ariel Kabatak, no? Total din 5 ko ho, kag kay Mrs. siya dira sa Ninas Rose sa shopping, may lang pagpamati. Aldrin Limaco. Kay Saidi, may lang pag-monitor. Tamyaw ko lang si Daddy Ed kag Mami Diday Osente. Sa Alegria Morsia, gasigabong dring aksyon sa balay. Ayos, thank you so much, Saidi. Kay Madam Bilin Salaw, dira sa Barangay Tangob, may lang pag-monitor. Bel Noblesa, may lang pag-monitor dira sa Barangay Tangob man. Kay Bel Noblesa. Kagawad Melchor Baro, Karumbines, sang hinubaan. Kay Jocelyn Kalamaan, good PM lang. Kay Naivib Mariket, kamusta mga viewers, please stay safe. Naivib Bibian Mariket, no? Manjo Arniho, may lang pag-monitor sa Ultra Security Force, Bukol Omania, Rolly Alvarez, Dan De Los Santos, GC Sayon, Romnick Hamilo, si Joel Sotabento, Jari Bayot kag Elbern Rojo. Halin sa kay Manjo Arniho. Okay, sa kay John Paul Padilla, may lang pag-monitor John Paul Padilla, JR Mainit Trihon,
may lang nga pamati. Sige, daligid lang ha. Standby mga kaaksyon. Sa iban pa naton nga mga kaaksyon da karon lang dugay-dugay, no? Ayos, thank you so much Gid Leo Talabana. Thank you so much Gid. Sige, daligid lang, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:48. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:50 na nga aton oras. Sa way pa magka-timo-timo sang palanyagahon nila pag amat-amat na, no? Kantuan taring balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa armas sang nagtaliwan nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Arpon matapos nga ginambus ini dito sa barangay Magsaysay blamo sa siyudad sang Giulngan. Na-recover ang iya sining armas lutang sa isa ka miyembro sang NPA nga dadakpan man sang mga katapos ang Philippine Army nakaligad nga adlaw mga kaaksyon plus sining isa man ka mangungumaho sa banwasang Calatrava. Ginlutang man kuno sang duha ka mga lalaki ni na nuning sitwasyon ni man. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagapati si 62nd Infantry Battalion Commander nga si Lieutenant Colonel Melvin Flores nga ang grupo ni Adidas Acero amo ang nag-ambush sa grupo ni Police Lieutenant Colonel Arnel Arpon. Amo ni santuanay ang hepe sang gihulngan na PNP last July 2017. Ini matapos nga na-recover Action Rex kay Acero ining isa ka 9mm nga Glock pistol diri kay Acero din sunod diri kay Lieutenant Colonel Flores nga paagi sa joint operation sang mga katapo sang kapulisan sang gihulngan PNP upod man sang ila sining hanay tigayon ining ginaresto ining si Acero paagi man sa warrant of arrest dito sa area sang barangay Buena Vista gihulngan din nakuha diri Action Rex kag base kundi nakuha nang iya sining na-recover abi ang iya sining armas nga 9mm with serial number AAAN 274 diri Action Rex nga gin-verify sa Negros Oriental Provincial Police Office kag diri gin-confirm sa mga kapulisan sa Norpo nga ining armas ang ginapanag-iyahan mismo ni Police Lieutenant Colonel Arnel Arpon. And suno diri Action Rex diri nagapati na karon nga si Flores nga isa si si Acero kag ang iban pa nga mga miyembro ginaligar miyembro sa New People's Army dito sa area sang Magsaysay gihulngan nga amo mismo ang nag-ambush kay sa grupo abi ni Arpon after sa tong convalescent Action Rex nag-responder sa shooting incident dito kay Councilor Edison De La Rita napitsahan July 21 of 2017. Karon dugang na naman nga kaso batok diri kay Acero inabangod ginapasakaan na karon nga adlaw sang kaso violation of PD 16 or rather 10591 ang ining suspect kag karon priso kag nagapabiling priso sa Gihulngan City PNP. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Melvin Flores. Nang ito is pa lamang ay yung pag-aari nga na pistol ni Colonel Arpon na noong 2017.
Sir, granting po na nakuha po ng tropa militar yung Glock pistol po ni Lieutenant Colonel Arnel Arpon. Ano po sa pagpaniwala po ng Philippine Army, meron po ba kayang koneksyon sa pag-ambush noon 2017 kay Colonel Arpon? Sa aking palagay, ito ay napakalakas na ebidensya laban kay Alida Sacero o Baldo. Dahil unang-una siya ang yung pinuno ng mga MPA dito sa Central Negros. Hindi naman mangyayari ang ambush na yun kung hindi rin niya ipagputos. At yung general possession ng baril na yun ay isang napakalakas na ebidensya laban. Ito na Rex sa kabahin lamang sa gapahayag ni Lieutenant Colonel Flores. Sa dugang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sang Calatrava PNP led by Police Major Roberto Enjape sa pagkilala sining duha ka wala makilala nga persona responsable sa paglutang sa isa ka karga tapas nga o kon isa ka mangunguma nga si Mark Baitan alias Pilo, 23 anyos sang Purok Paraiso, Barangay Minautok sa Banwa sang Calatrava. Ini matapos nga ginlutang kahapon nga adlaw sa amuman nga lugar. Din sunod diri kay sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Enjape sa pila ka mga pumuluyo dito diri nagagwa aksyon na Rex nga ining duha ka mga persona armado sang wala ba mapaluan nga kalibre sang armas ang nagpalapit diri sa biktima kag nagapamangkot kung sino ining si Mark Baitan nagsabat action Rex ang ining biktima paghambal nga ako ni dito na aksyon na Rex nga gintiro ang ining biktima kag gilayon nga nakapalagyo ang ining mga suspect kag diin luyag man aksyon na Rex si Baloon sa mga kapulisan kung ano gid bala ang motibo, pero may mga recovery dito aksyon na Rex ang mga kapulisan sa allege nga mga fired bullets sang caliber 45 dito mismo sa area. Ano yung background sang biktima ni? Ginakon kay ang background sang biktima action Rex isa gid lamang sunod diri kuan na siya karga tapas bala. Okay. Why gid dia sang iban nga motive nga nakita ng kapulisan dira? Pamangkot ba naton sininya way pa nila na established ang motive action na Rex sunod diri kay Enjape as to ono gid bala ang pinakamotibo nga agin luthang ini siya but isa initial action na Rex kay ongoing pa man ang pagpangusisa Manila base karon kay mangin available naman ang investigasyon sa dugang paging nga mga investigasyon abi sa Calatrava PNP kay nagpromisa man sa aton si Enjape kagina nga base makakuha pa sila sa dugang mga informasyon diri naman sa victim nga aging luthang ang ining si ang biktima action na Rex. Balita report sang patrol Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa bahin sang Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 12:57 na, 12:57 na mga kaaksyon. Kaduan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa palayag ni BCPO Deputy Director for Operation Lieutenant Colonel Lester Liada, no? Liwat nga nagapanawagan sa kapulisan nga ginadumilian ang paggamit sang illegal nga salakyan labi na kon kinawatan kang ginagamit ebidensya sa kaso. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Rex, Peregrino Cantong. Dumayong tirada mo, Subong? Dalawang tulog na lang. Kag? Birthday na. Ayo di purma. Birthday na. Okay Officially.
ina-announce ko nga sa Biyernes birthday ni Rex Cantong. Ate, okay. Ang may luyag kag may padala na. Temprano pa. Pwede Pwede gyapon na. Panginono, Biyernes na. Birthday ni Rex Cantong. May lang pamati na kay paring Nono Yado. Kayado dala sa Kawayan. Birthday ni Maninoy mo Rex Yado. Balo ka na. Di purma. Hindi amuha. Balo ka na Yado. May karma na. May karma Yado. Yado. Sa kay Kagawad Jofred Kagawad Kapitan Jofred Kapitan nga na ginakapitan ko siya nga pa si Kapitan Chad ko kay Kapchad Kagawad Jofred may lang nga pag monitor padala ko na lang di purma si Pari Jerry Hontiveros ara man no ay si Marino Jerry Hontiveros iminis Misi ka pamantigin na sa aton. Gani man. Ay, the best na si Manino Giri, no? Minoy! Yung yado naman mga Pasko. Basi lipat ka blau. Sulion na lang, no? Sulion na lang, dapat ang Maninoy mahatagit Pasko sa yado, no? Laban. Dali na lang Disyembre, no? Pila na lang ka-adlaw? Balik. December 25 na, sano na? December 25? Plan lang katla bilinda. 93 na lang? Ati, dali na lang na Maninoy Giri, May chance para Maninoy nga makakuan ka. Makaputos? Makapamutos. Di ka niya, ulo ka lang Maninoy alkansiya, bla. Tapos magabos sa 25, Yado, ang alkansiya ko, i-turn over ko na sa imo. Pag ayos. Amo na iya, mga tirada lang siya, Rex. Pero basi malipat ka mo, birthday na Rex Cantong si Biyernes, di purma. Kung parte sa edad, di na ka mo mamangkot, hindi lang edad niya mamangkot. Hindi ang importante ang edad. Importante ang inupalala nyo, no? di purma. Hindi amuaw. Ay, pareala na bales. Aris pareala na bales. Pareala na guro 5 kilo klamay. Hindi ka pamati siya lang. Pamati siya lang. Gani, 5 kilo klamay ko pareala na. Tigo pa rin ako. 5 kilo klamay, pre. Para kay birthday boy Rex Cantong. Okay naman na siya, pre. Sa Biyernes pa man to, gani. Pwede pa siya kamat-amat. Bakal tag 2 kilo, 1 kilo, 3 kilo. Hasta na mag-5, pre. Amo na ba tirada, no? Amo na dang tirada. Sana ka pamati na. Basi may Santos baka mong kaluoy. Di purma. Santos giga kaluoy. Birthday sa Biyernes. Okay may libre na madaling kapanyaga mga morning istorya, no? Laban Maria Janet. Preparada Maria Janet, no? Ara na da. Good. Si Maria Janet na yung mana, siya na bala. Kung kawawa. Di purma. I-charge mo na pala sa imo ni Maria Janet, sabi mo. Makasalbar ka. Bulo birthday. Tapos para yung Maria Janet alsa kamoto, kaya kung makasaran ka, no? Tamimi, kagid ka, Maria Janet, no? Balaan na sa, Biyernes, sa Friday, Biyernes, basta Biyernes, birthday ni Rex Cantong. Kagati, okay na. Okay na mo padala ka mo, gid. Okay na. Ara na. Dama naga-indikar. Galing. Na mapadala, no? Okay. Advance, thank you very much kadaan. Sa way pagkabati, amat-amat na. Di purma. Sa nakabati kang nagpa-pusipos lang, okay na. Okay na. Matabata nyo lang kadaan na, no? Ilapit mo ang aksuradyo daw, aram na sa Burgos Loksin. Laban Fort, galagay titas taas lang, Fort Pro sa taon nyo.
Pag magalapot ka mo din sa babaw, no? Ayun, di purma. Amo na tang tirata, no? Yan ning BCPO. Ate, paano na medyo... Salakyan man? Warning lang ni sa mga kapulisan ato sa Bacolod Police Block. Inang ginapangdakop nila? Pwede may wala? mga salakyan kung isang ma-recover bla sa mga operation bla, sa illegal gambling. Kung sa may mga salakyan nga ma-recover sa mga pinatsanay, no? Ang panawagan ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang operation chief sang BCPO, nga dapat hindi ginapagamiton kay illegal ina mo nga base ba madakpan kamo sa mga ginimo karon nga crackdown operation sang Kamkrame kay tinulasdan si PNP Chief General Camilo Coscolan, nagmando gid siya sini nga mga regional provincial kag city director nga dapat ang mga kapulisan nila i-monitor gid dapat hindi magamit sa mga salakyan blang kinawatan, salakyan nga serbi ebidensya nga ang kaso ra pa sa korte. Kaya may mga report dito sa Luzon nga may mga salakyan nagsurex ka ginagamit sa kapulisan sa mga illegal manilaing katransaksyon or if not o why sa mga rehistro ang ginadala. That's why nga ang ining warning ni Lieutenant Colonel Liada paagi man ni sa mando man ni Police Colonel Henry Biñas ang ato sining nga city director, no? Pero prior sining mando yan ni Coscolan Action Right ato sining Action Rex ato sining PNP chief ginahimo nga daan ni lagali niya sa topa nga ginawaringan ang mga chief of police kag ang ila sila nga mga kapulisan gina-remind nga ayaw gid magamit sang mga salakyan nga kinawatan amo na may kaso pa sa korte ang mga unregistered nga mga salakyan, ang mga na-recover nga salakyan kag ayaw gid magkakas sang mga car accessories para sa mga salakyan nga ira sini ma-recover sa mga nagkalain-lain nga kaso diri sa aton Bacolod City kag probinsya sang Negros Occidental. Yari si Colonel Liada sa interview sang Aksyon Radio. Nang actually existing na namon nga patakaran Rick. Ang mga salakyan kag other mga ebidensya bla nang ginagawalan di man kami. Okay. Actually sa nagigad may programo may June may na kami issuean sa mga commanders nato nga reminder to remind sa ilang investigador ang ilang mga operative nga muna hindi magamit sa mga properties nga proceeds ang mga ebidensya namin. So bali may araw na sir kamo order sa inyo nga mga chief of police? Yes, so Orso sa palayagan ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP. Ang sinuman madakpan nga maghimo sining sala suno sa kay Liada mambulubog at nga kaso administratibo kag kriminal ang ina sini nga atubangon. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office una sa balita una sa aksyon, Aksyon Eric Magpano nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta dira anay ho para siguradong
Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 1:08 na nga oras. Sige sa ilutan na sa mga out of town reporters ta. Kadtuan ta na yung balita ni Aksyon Stephen Presquito sa siyudad San Carlos. Ini may kang tanan sa lalaki nga sang ginlabo sang suspect samtang nagakatulog ho. Ay kabudlay man ni nagakatulog kay mo ya labuon ka. Ibaloon tabing report ni Aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Aksyon Stephen. Yes, Action Rex, isa naman ka-hacking incident o kining pagpanglabo sa isa ka suspetsado patay gining biktima. Natabo ini dito sa may Sitio Bali, Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. Mga alas 11 ini sa kagabi, gani nga nakilalaan ang ining biktima nga si Manuelito Rizaldo Delicano, kag lalaki ini 30 anyos, wala sang asawa, kag residente sa Greenville Balas, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Samtang ang suspetsado ginakilala naman nga si Dionisio Unabia Aguanta, lalaki ni 50 anyos, may asawa, kag residente sa Sitio Bali, Barangay Palampas, siyudad sa San Carlos. Kani nga sunod pa sa investigasyon sa atong kapulisan, pinagi ni Police Staff Sergeant Mark Anthony L. Pasilan, ang duty investigator sining San Carlos sa PNP, nga samtang nagatulog ang ining biktima sa balay mismo o sa puloy-an nga ginpanagiyahan ni Felicito Bartana. Dito nga gulpi lamang ginsulod sa sining suspetsado ang biktima, kag dayon nga ginlabo ini sa nagkalain-lain nga parte sa lawas, ilabi na sa ulo gid nga bahin. Kani amoy ni rason sang dali nga kamatayon sa sining sa biktima, kag dayon man pagkatapos sa kamo nga krimen o insidente, dayon nga nagpalagyo ang ining suspetsado sa wala pa mahibalan nga direksyon, gani nagpadapatigayon sang hot pursuit operation ang ato na San Carlos PNP. Nakuha sa atong kapulisan sa crime scene ang isa ka bladed weapon nga may katason ini nga kapin sa 24 pulgadas halin sa punta kag sa handle ini. Gani karon ang aton nga San Carlos sa PNP nakatigayon man nga nakuha ang motibo sa sining krimen kundi ang ining ang hatred ang nakabutang sa blatter book. Sa mo ini karon aksyon na Rex sa atong balita alin diri sa siyudad San Carlos. Nag-report una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos, samtang sa siyudad naman sang Cadiz. Siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa banasang bag-o nga nagpositibo sa COVID-19, nagpalamangkutanon, nagka-question sang resulta sang swab test sang iyang asawa bangod ginoperahan ini sa appendicitis. Operahan ka appendicitis, COVID-19 dayon? Oh, come on. Yaring kaundan sa balita ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, nagka-question karon ang bala sining isa naman ka nagpositibo nga COVID-19 nga isa ka babayi, 42 anyos diri sa bayan sa siyudad sa Cadiz matapos sini nga ginadmit sa tong siniriktan nga Sabado sang gabi sa bayan sa Queen of Mercy Hospital. Kag pagkaaga Domingo pizza 20 ni ang undergo sang operation sa iya sining appendicitis. Pagkatapos ng successful ang among operation, Lunes ang aga inisya ang swab test kay kuno protocol sa hospital, kag magwa na kutani sila sa hapon Action Rex kay magabayad na sa ila sining bill nga 100,305 ka pesos. Ginbalitaan sila nga ang iya sini asawa ang positibo sa COVID-19. So sa bana nga ginswab ang iya sini nga asawa nga sang aga kag pagkahapon pa lang ara na ang result, pero sa pagkaaga Martes sila sini magwa kag ginsugat sila mismo sa LGU nga salakyan sa siyudad sang Cadiz salin sa may Queen of Mercy. Nakita ang result nga ini ang alas 9 sa aga
Martes pa kag nagwa ang amo nga result, pero sang gabi pa lang nag-question siya nga ang anunsiyar na nga positive ang iya sini nga asawa. Lunes. Aban siguro Ang oras yan, ang oras. Alas 8:30 ng aga. Alas 8:30 ng aga. Okay. Rason, ang result? 9/22/2020, alas 9:30 ng aga man. The following day, Martes. Martes, alas 9:30. So, amo ina ang duration action rate sang pagwa sang result. Martes pa nagwa ang result, pero sang gabi pa lang, sang Lunes sa gabi, sa hindi sila magwa, di pa ibalo na sila, hindi sila magkagwa tungod na positive ang iya sini nga asawa. Amo ni pamangkot karon sang bala nga kalakahunong man sa quarantine facility sa siyudad sang Cadiz. Upo ng iya asawa nga hindi man COVID-19 ang kaso, kundi appendicitis kag nagpa-opera. Report gikan sa siyudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, kabudlay gid sang sitwasyon. No? Murang iban way na nag-hospital sa prangkang istorya. Ti madala-dala man ang sample kag tumar-tumar nag-usap-usap sa mga panghigaron nga herbal nga ginakabig nila ho. Kiti daw masyado man kadelikado mo hamako mo ni appendicitis, COVID-19 kadayo no. Ay gid. Galing kiti mga otoridad tana mo nga nag-check sang sitwasyon naton mga kaaksyon. Ay perte. Sige lang basta steady pulse lang ang halos kalabanan, no? Ayo, sige, daligid lang mga kaaksyon, balik kita sa diligilamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Salamat gid mga kaaksyon alang-alang nagita sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad ng way ta malabutan pasensya gid buwas na naman kita-kita kit sa kahanginan no.
Mayo maning plano sang barangay 18 no kay Kap Madeline Diaz nga idulong nila ang mga malapit lang nga mga pasyente kag watchers nila kung magwa na sa Corazon. Ang mga malayo ti hasta lang sa border. No, okay man no. O sige Sa mga kaaksyon ta, salamat gid. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa dili ginamang madugay. Upod na kay aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong Mayong Hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Like a clown, I wear a disguise. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.